mil ka mga senior citizen, immunocompromised kag frontliner ang nabakunahan sa duha ka adlaw nga vaccine rollout sang Iloilo City Government. Nagpadulong sa Central Philippine University Gym si Joselito Duran kahapon. Wala siya nagpangduha-duha nga magpabakuna sa ginpatigayon nga vaccine rollout sang Iloilo City Government. Una-una para man maka-protection sa akon, kasi sa akon mga pamilya ko, sa mga trabaho ko para at least safe man tanan. Nagpabako naman ang frontliner nga si Amalia. Okay, mga ay man ko tinabatyagan sa akin nga lawas. Pag mas mayad dito na nga mabakunahan ka, para nga kuning kaso, siyempre nagalagaw ka, para nga hindi ka maanhan kadali nga sakit. Kahapon nagsugod ang vaccination sang lokal nga panguluhan. Kapin 1,200 ka dose ang sinovacvaccine ang gingamit para sa mga senior citizens, immunocompromised kag mga frontliners sa una nga adlaw. Samtang 2,100 dose naman sang astrazeneca ang gingamit subong nga adlaw. Sa half day naton nga operations, tama gid ka namin isang flow. Kung tanahon ninyo kita sa Region 6 ang may pinakataas nga rollout sa vaccination. May pinakadako nga rollout sa vaccination. Pero kung tanahon ninyo, na halos na master na ini sa aton nga COVID team, kay gapasaka ang aton nga target. Suno kay Mayor Jerry Tranyas, strikto nga igahatag sa mga senior citizens kag person with comorbidity ang AstraZeneca vaccine. Ang Astra very strict. It is part of the COVAX facility nga ginamot sang WHO. So ang aton diraya nga usaron para lang sa mga senior citizens kag may mga comorbidities. Amo ni ang mga A2, A3. Hindi diri pwede pang A4, no? Ang A4 ginausarta na gani ng Sinovac para sa A2, A3, A4, no? But ang ining AstraZeneca, since these are donated vaccines, may condition ini, and we will only be using this, and we can only use this for the senior citizens and those with comorbidities. Sa datos sang syudad halin March 31 tubtob May 7 nga vaccine rollout, may 6,950 na ka mga pumuluyo ang nabakunahan. Wala labot diri ang mga medical workers sa ospital. 1,484 ang mga senior citizen, 2,384 ang 18 anyos pasaka nga may comorbidity, 82 ang PWD, kag 1,514 ang health workers. Divine Singh para sa Level Up Patrol. COVID team nagpagwa sang mas istrikto nga health advisory bangod sa nagasaka nga COVID cases sa Iloilo City. Mas hugot nga ginpatuman subong ang minimum health protocol sa syudad sang Iloilo. Inisandig sa ginpagwa nga panibag-o nga health advisory sang lokal nga pamunuan. Una, ang pagtambong sa belasyonan kag lubong. Ginpanugyan nga immediate family lang ang magtambong kag ang haya dapat 3 lang kaadlaw. Ikaduha, sa mga pamalay sa tion magbatsyag sang sintomas sang COVID-19 ng isa ka persona, dapat gilayon nga mag-isolate kag padayunon ang pagsuksok sang face mask, face shield kag mag-disinfect. Likawan ang hindi importante nga transaksyon sa gwa sang balay. Ikatatlo, ginapatuman ang 50% capacity sa workplace kag amuman sa mga indoor dining area sa mga restaurant. Ikaapat, ginaengganyo ang publiko nga magpabakuna. Sa tion mabakunahan na, sundon gihapon ang minimum health protocol. Kag ikalima, ginahinyo ang mga barangay official, compliance team kag BHERDS nga buligan ang pagmonitor sang COVID cases kag pagpatuman sa mga protokol. Base sa COVID-19 update kahapon, may 36 ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Kalabanan local transmission. Subong nga adlaw nagpagwa sang mando ang alkalde nga ginadilian ang mass gathering sa syudad sang Iloilo, epektibo alas 6 subong nga gab-i, kag magalawig sang isa ka semana. Sa tion padayon ang pagsaka sang kaso, magapatuman sang panibag-o nga protokol ang syudad. Si Mayor Jerry Tranyas nagpagawa sang bagong advisory, no, because ang aton nga cases sa syudad makita naton nga nag-increase. So ang mando ni Mayor Jerry Tranyas kilanlan nga aton gidayon nga respondihan buot siningon ang aton nga response sa aton nga ginaobra subong mas hugto naton kag mas babakuro naton. So nagmando na si Mayor Jerry Tranyas nga mas dublihon naton ang contact tracing kag ang aton nga mga gina-implement, no, nga mga measures sa syudad ginahimo ini ni Mayor Jerry Tranyas
kay hindi pwedeng ma-response kita late na, no, kung sa diin tama na gid siya kataas. So as early as mo pa lang ni siyang number niya, kinahanglan i-arrest nato ng COVID kag ma-isolate na nato ni siya. Disiplina sa mga pumuluyo ang panugyan sang COVID-19 teams sa publiko. Ang permin ginambal ni Mayor Gerald Tranyas, no, ang minimum health protocols, wala ini siyang bayad, no, libre ni, so disiplina lang kinahanglan. That is why nga si Mayor Gerald Tranyas permigit nga nagahambal sa aton nagahatag sang advisory nga magsunod kita sa aton nga minimum health protocols kag kung hindi man lang importante kag hindi man lang tama kadako nga kaladuan naton, ipaiway gid naton, no, kay kinahanglan gid naton nga mapasiguro nga mapapanaog naton liwat ang aton nga mga cases sa syudad. That is why kung mga non-essential travels, hindi kita na maglakat, no, especially kung outside sa city, kaya nagataas man ang cases, no, sa mga tupad naton ng mga provinces and other city. So kita sa syudad, kay kita ang sentro, kinahanglan permi unahan gid naton ang tikang kamuna nga si Mayor Gerald Tranyas, kung makita ninyo, permi gina sa dayon naga-decide, no, sa isang aton nga response para nga maka-response kita sang insakto kag maayo. May pangabay man si Kunlo sa mga katapos sang business sectors nga lubos nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Business sector kapangayo gid kami sa COVID man sa paghangop pag-itsindi, no, sa mga response sa mga measures nga ina-implement naton, because kung magdamo ang cases naton ang aton ekonomiya maigo man ina, no, so mas mabudlay man. So that is why as much as possible kung makita ninyo gina-balance ginaano sa aton syudad, especially ni Mayor Gerald Tranyas, because dako man nga factor ang business sector naton. So ang amon lang ginayo gid permi nga sundon lang naton, no, kaya wala man galawig, no, basta every time kani magpagawa si Mayor sang advisory kag ginasundod naton, wala man siya gadugay ma-rest kay nagabalik kita sa mga normal naton nga mga average daily rate. So aton hayo kung anong mando sang aton nga mayor sa aton syudad, sundon naton kay para mas madasig naton sa ma-arrest ang aton cases. Sa subong, ginahingyo ang tanan nga magdoble sa paghalong. Bangod sa iban nga pungsod, mayara na sang panibago nga strain sang virus. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Brgy.Calumpang tiglawas ang rehiyon 6 sa Lupong Tagapamayapa Incentive Award sang Department of Interior and Local Government. Tuman ang kalipay sang lupon ng Tagapamayapa sa Brgy.Calumpang Molo matapos mahibaluan nga sila ang magatiglawas sang rehiyon 6 sa Lupong Tagapamayapa Incentive Award sa Highly Urbanized Cities category sang DILG. Sa sulod sang 8 ka tuig, sila ang napilian bangod sang pagpatuman sang mga best practices. Ini amo ang pagpatigayon sang pre-mediation. Antes pa man mapasaka sa mediation process o kon korte, nagapatigayon na sang dialogo sa tunga sang nagareklamo kag ginareklamo. Mga chismis, mga gamay nga hindi pag-intindihanay, mga gamay nga slight physical injury, mga boundary disputes sa ilang mga kudal, mga tawag ni mga utang nga wala mabayran. As usual, amo malang na ang common. Sang 2019, may 75 ka mga pre-mediation cases kag 19 ka mediated cases ang nabaton sang lupon. Sang 2020, nagdangat sa 56 ka pre-mediated kag 6 ka mediated cases ang ilagin resolba. Ang report ang ila ginasumite sa DILG kag Hall of Justice. Lang aton nga lupon is amo ni sila ang naga-maintain sang pag-restore sang ginatawag naton nga relationship sang aton nga mga pumuluyo if ever gid man nga hindi pag-intindihanay. Kag manami ang aton nga lupon kay they are the people nga kung may mga problema nga aton nga mga pumuluyo, they are the ang mga tao nga pwede naton masugiran agud mapatunga, sila ang ma-mediate, sila ang mangin peacemaker sa aton nga mga parties nga nagakinahanglan nga balik o restore ang ilang nadula nga mga relationship, most especially sa mga pamilya bala. So dako ang bulig sa aton nga lupon, agud nga ang ubra sa aton nga lupon chairman sang punong barangay kag sang barangay officials mahagan-hagan. Sandig sa local government code, ang kada barangay ang magtukod sang lupon nga may napulo tubtub 20 ka mga miyembro. Sa bahin sang Calumpang, may 26 ka mga miyembro ang ilang nga lupon. Kag sila ang naghalin sa nagkalain-lain nga sektor. Kay ginpili naton ini sila sa mga sektor nga
ari diri sa aton nga barangay like the mga PWD, senior citizen, government employee, youth, sa religious, kag sa mga indigenous. Kaya para if ever gid man nga may mga sektor kita or mga parties kita nga involvado sa isa ka gumuntang or reklamo, mahapos ka maintindihan sa aton nga mga lupong tagapamayapa ang sitwasyon sa aton nga mga parties. Tapos ang isa sa mga pinakamataas nga qualifications sa aton nga lupon is may integridad siya sa aton nga komunidad kag ginatawag naton may probity or mataas ang pagsalig sa aton nga mga pumuluyo sa iya kag wala siya na wala sang mga issue na hanungod sa kung ano man dira nga makapalain sang iya nga imahe. At the same time independent minded siya, at the same time focus siya kag makahatag sa nagakaigo nga serbisyo without any personal interest para sa aton nga mga pumuluyo diri sa barangay. Samtang dako naman ang pasalamat sang lupon sa suporta nga ginahatag sa ila ni Mayor Jerry Treñas. As always, si Mayor Treñas, halin sang congressman siya, ang iya nga suporta sa aton. Hindi lang moral, hindi lang financially, kundi gahatag gid siya sa nagakaigo nga intervention para mapanami pagid ang aton nagakaigo nga serbisyo sa lupong tagapamayapa. Gahatag siya sang insights niya, nagahatag siya sa nagakaigo nga mga input para mapanami pagid. At the same time, ara gid personally ang aton nga pinalangga nga city mayor sa kausa sang aton nga mga lupon, most especially nga ang mga problema nga tuhaw sa aton nga komunidad, mostly ara sa community base sa barangay. So gina-encourage gid kita sa aton nga pinalangga nga city mayor na as much as possible may option pa lang, may alternative pa lang nga masettle ang mga cases, do it in your barangay. Kag ina isa sa mga gaan niya sa nagakaigo nga pagtamod sa iya nga liderato diri sa Iloilo City, kag amo na ang pinakanami sa aton nga leader. Ang Brgy.Calumpang ang nangin first runner-up sa LTIA sang 2016 kag 2017. Sila ang nagbaton sadto sang 30,000 pesos kag presidential trophy. Sang 2018 kag 2019, nangin back-to-back champion sila kag nagbaton sang 300,000 pesos kag presidential trophy. Ang nabaton nga premyo ginggamit sa pagbakal sang mga laptop kag iban pa nga mga gamit para sa lupon, lakip man ang pagpatigayon sang training sa ilang mga miyembro. Sila ang nagahanas man sa mga miyembro sang lupon sa iban pa nga mga barangay. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.